Ginpanawagan ni Pope Leo XIV sa mga lider sa mga nasyon nga tapuso na ang giyera kag isikway ang anuman nga mga buluhaton nga nagatuyo makaangkon sa gahom, impluwensa kag kontrol. Nangin sentro ini isang mensahe sang Santo Papa sa iya unang urbe o kon to the city and to the world blessing sa Easter sa Vatican. Para sa mga Kristiyano, ang Easter among pinakaimportante nga petsa sa liturgical calendar nga nagamarka sa pagkabanhaw ni Jesus. Matigdas nga kritiko si Pope Leo sa giyera sa Middle East. Apang sa iya mensahe sa Domingo sang pagkabanhaw, wala inisang ginmitlang nga pangalan sang anuman nga pungsod. Sunod sa iya, naanad na ang mga tao sa kasingki tubtub nga wala na sang labot sa isa kag isa. Diri kag iya naging salot ang hinyo nga pilion ang kalinong sa baylo sang giyera. Antes sa iya panawagan, ginbalikan pa sang Santo Papa ang istorya sang Easter nga nagapakita nga hindi bayilente si Kristo. Nakitaan ini sunod sa Santo Papa sang nagsunod si Kristo sa pagbuot sa iyang amay nga agud mahilway ang katawhan nga mga ulipon sa mismo ang nagpakaulipon. Kagagod mahatagan sang kabuhi ang mga mortal sa mismo ang napatay sa krus. Nella luce della Pasqua, lasciamoci stupire da Cristo. Lasciamoci In the light of Easter, let us allow ourselves to be amazed by Christ. Let us allow our hearts to be transformed by his immense love for us. Let those who have weapons lay them down. Let those who have the power to unleash wars choose peace. Not a peace imposed by force, but through dialogue. Not with the desire to dominate others, but to encounter them. Nabarian si Pope Leo XIV. Ginanunsumaan sang Santo Papa nga pangulahan sini ang prayer vigil for peace sa Abril 11 sa St. Peter's Basilica sa Vatican. Sa iyang mensahe nga nagapanawagan sang kaninong, ginhulam sining pila sa mga tinaga ni Pope Francis nga ulihing nakitaan nga buhi sa dong Easter Sunday sang nagligad nga tuig. Gintapos ang Santo Papa ang iyang mensahe pagi sa Easter greetings sa 8 ka mga lengguwahe lakip na ang Latin, Arabic, kag Chinese. Let us allow ourselves to be transformed by the peace of Christ. Let us make heard the cry for peace that springs from our hearts. For this reason, I invite everyone to join me in prayer, in a prayer vigil for peace that we will celebrate here in St. Peter's Square next Saturday, April 11th. Di dominio e di potere. On this day of celebration, let us abandon every desire for conflict, domination, and power, and implore the Lord to grant his peace to a world ravaged by wars and marked by a hatred and indifference that makes us feel powerless to the face of evil. To the Lord we entrust all hearts that suffer and await the true peace that only he can give. Let us entrust ourselves to him and open our hearts to him. He is the only one who makes all things new. Happy Easter.